Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kaagyari natin ng mga top stories of the day. Today is January 29, 2026, Huwebes Kadlaw. LTO-NIR, di mapanaugan sang show cause order ang operators ng overloaded ng modernized jeepney sa viral video. Superheated plume sa Kanlaon, isa sa mga senyales sa posible nga explosive eruption. 83 anyos, patay matapos mabungwan sa motorsiklo. 200 ka mga driver ng konduktor, ginpaidalom sa surprise drug test. Kag sa Good Vibes Highway sa Hinigaran, naghawan, illegal parking, hugot na ginabantayan. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LTO Chief nagapanawagan sa mga driver nga paunahon permi labay ang mga emergency vehicle. Ini kasunod sa nag-viral nga video nga wala gilayon magpahigad ang lalaki nga nagadala sa motorsiklo sa may Araneta Street sa Bacolod City. Suno kay Land Transportation Office Chief Marcos Lacanilaw, yara sa layi nga ang mga emergency vehicle kasubong sang fire trucks kag ambulance ang dapat ginapauna kag wala gina-delay. Sa kaso sang call center agent nga nagadala sa motorsiklo, ginapanaugan siya sang show cause order kag nadiskubrihan nga wala siya sang driver's license kag ang iya motor ang ginhulam wala man sa rehistro. Ang driver ang ginban sa pagkuha sang driver's license sulod sang isa ka tuig bangod sang iya mga bayolasyon. Paandaman sang pamuno sang LTO, magaserbi man ini nga leksyon pati na sa mga tag-iya sang salakyan ukon motorsiklo nga hindi basta-basta magpahulam sang salakyan ukon motorsiklo. Kay kung may bayulasyon ang nagadala sini, ipatalawag pati ang tag-iya. Makita natin may violation yun kasi nahaharangan niya. Hindi lang natin alam kung bakit, baka hindi niya naririnig o may problema siya. Kaya kailangan niyang sagutin, kailangan niyang mag-attend dun sa hearing na nakaschedule, dun sa binigay namin na show cause order. Oo, kaya parati po yung mga sasakyan o motorsiklo natin, kung sino yung registered owner, sino yung may-ari talaga doon, madadamay talaga kasi nakapangalan doon. Sa number 9, gintala na ang certificate of o kunang filing sa Certificate of Candidacy sa COMELEC sa September 28 to October 5. Inibase sa bago aging pagwa nga calendar of activities para sa November 2, 2026 nga BSKE sa idalom sang gin-approve nga Resolution number 111-91. Magasugod naman sa October 3 ang election period kag magalawig tubtob November 9, 2026 angot diri ang pagpatuman man sang election gun ban. Nagakasayuran nga ginadumilian na pagbitbit sang armas sagwa sa mga puluyan magluwas na lamang kung may authorization gikan mismo sa COMELEC. Ang campaign period naman magasugod sa October 22, 2026 tubtob October 31, 2026. November 2 ang adlaw sang piniliay nga magasugod las 7 sang aga tubtob las 3 sang hapon. Ang pag-isip kag pag-canvas sa mga boto kag proclamation sa mga nagdalaog ang patigayunon pagkatapos mismo sang pagtakop sang botohay. Sa number 8, QR code system ginpatuman sa Bacolod City para mas mangin transparent ang mga proyekto sang gobyerno. Pinagi sa pag-scan sang QR code, mahimo makit-an sang bisan sino nga Bacolod noon ang detalyado nga impormasyon na hanungod sa mga proyekto sang gobyerno sang syudad. Lakip na diri ang anuman nga ginpatukod, pila ang pondo nga gingamit, sino ang contractor kag project engineer, pati ng project timeline, mga litrato kag mga update sa sitwasyon sang proyekto. May ara man sang built-in nga feedback kag complaint mechanism ang sistema kung saan mahimo maghatag sang komento kung magreklamo ang pumuluyo parte sa proyekto. Ang paglunsar sang sini nga sistema ang ginpatuman paagi sa Executive Order number 39 kabahin sang tikang sa lokal nga panguluan sa Bacolod para mapabaskog ang transparency kag accountability sa Bacolod City. For this year, amuning isa sa pinakauna nga projects nga butang na itong gilayon sa QR code. Ang tinutuyo lang, kay kung manotice nyo, maglabay ka mo sa mga projects para sa national government, may tarpaulin, may ngalan, at times kung gadasi, kaya hindi mo na mabasahan, mapundo agad.
Unlike diri nga may QR ka, scan mo lang mabalaan mo gilayon. And then ini siya develop man lang sang syudad no. And kung ano mga innovations willing ang syudad nga maghimo pagit to ensure transparency, accessibility for the information na kinahanglanon sa atong mga taxpayers. Sa number 7, 200 ka mga driver kag mga konduktor sa pampubliko nga mga salakyan sa Dumaguete City gain paidalom sa surprise drug testing. Nagpatigayon sang Oplan Haraba sa surprise drug testing ng otoridad sa 200 ka mga driver kag konduktor sa public transport services sa Dumaguete Ceres Terminal sa Dumaguete City. Ginpasabmit sang ilang urine sample sa gudma test kung sila nagagamit sa illegal nga droga kung wala. Ginhimo ang drug test kung ipasiguro nga mentally kag physically fit ang mga driver kag konduktor sa paghimo sang ila obra kag ipasiguro ang passenger kag road safety. Sunod sa Land Transportation Office Negros Island Region, ang mga positibo ang ipaidalom sa confirmatory testing kag kung sila ang liwat nga mag-positive, pagapasakahan sila sa administrative sanctions. Upod sang LTO sa paglunsar sa Oplan Harabas ang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Highway Patrol Group kag lokal nga gobyerno sa Dumaguete City. Sa number 6, isa ka lalaki ang ginpatay mismo sang iya kaugalingon nga utod sa Himamaylan City. Patay sa pagpanglabo sang iya magulang ang isa ka lalaki gamit ang ispading sa Purok Detachment, Sitio Mambato sa Barangay Tuoy, Himamaylan City. Sunod sa kay Police Lieutenant Peter Genovea, ang Deputy Chief sa Himamaylan PNP, naluoy ang suspect na si alias Ruel, 50 anyos sa iya magulang nga si alias Edgar, 56 anyos bangod masami sila nagainaway sang 11 partner. Martes ang gabi, nagkadto si alias Ruel nga nakainom sa balay sang iya magulang. Samtang nagainaway ang magpartner sa sulod sang balay, nagmaoy ang suspect sa gwa. Naaki ang iya magulang nga si Edgar, gani nagwa siya bitbit ng isa ka metro nga lipak kag ginlampusan ang iya manghud. Nagpuli si alias Ruel kag nagpuas ang espading sa iya pagbalik, iya ginlabo ang iya magulang kag nagpalagyo. Suno kay Genovea, nadakpan ang suspect sa hot pursuit operation kag kahapon ginpasakaan sang kaso nga homicide. Pareho nga nagaobra bilang mga manugtapas sang tubo sa asyenda ang mag-utod. Sa number 5, isa ka 83 anyos ang patay matapos mabungguan sa motorsiklo. Isang patay kag duha ang pilason sa nagluntad nga traffic incident sa National Highway sa Purok Ipil, Barangay Pilar sa Banwas ang Hinigaran. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga nagatabok sa dalan ang pedestrian nga kilala kay alias Jesus, 83 anyos, sang Barangay Pilar, sang siya mabungguan sa motorsiklo nga pakadto sa sur sang highway. Bangod sang impact, nakaangkon sa mga pilas ang pedestrian, pati na ang driver sa motor nga si alias Romeo, 51 anyos, kag ang iya angkas nga si alias Nestor, 40 anyos. Gindala ang tatlo ka mga lalaki sa Hinigaran Medical Clinic apang napatay ang nabungguan nga pedestrian. Sa number 4, groundbreaking ceremony sa bagong nga cell sa landfill sa Bacolod City ang ginpatigayon kaina. Ginpatigayon kaina sang aga ang groundbreaking ceremony para sa pagtukod sang cell number 5, ang sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sunod sa kay Mayor Greg Gasataya, ginapaabot nga mapuno na ang cell number 4 sa masunod nga 3-4 ka bulan. Gani importante nga masugura na ang pagtukod sang bago nga pasilidad ugod mapadayon ang sang husto nga pagdumala sang basura sa Bacolod. Gisiling man niya nga ang pag-ubra sang cell number 5 magalawig sang 10 ka bulan. Apang nangako ang kumpanya nga posible matapos ini sa mas temprano pa. Nagabalor ini sang 66 million pesos. Dugang pa ni Gasataya, iya ginapangabay nga ini ang pinaka-last nga cell bangod na pirmahan na sa syudad ang Memorandum of Agreement sa Department of Energy para sa Waste to Energy Project nga magabulig sa pagbuhin sang basura sa syudad kag sa mas epektibo nga pagdumala sang sanitary landfill. We are hoping this is going to be the last, no? Since the city is now working on the waste to energy project, ang basura
malesen. Siguro gamay-gamay na lang ang percentage ang ibutang sa landfill. This isn't just an ordinary ground breaking. We are breaking a lot of things. Ang cycle, we have to break it. Ang problema na number one is basura, we have to break it. Sa number 3, sa ikaduha nga semana sa bulan sang Pebrero, tuyo sa Department of Social Welfare and Development nga mahatag ikatatlo nga tranche sang emergency cash transfer para sa mga nagub-an sang balay bangod sang bagyo nga Tino. Sunod sa kay DSWD Negros Island Region Director Arwin Razo, halos 1.2 billion pesos ang pondo para diri na human nahatagan ang mga apektado sa Bacolod gani ang mga magabaton sunod ang gikan naman sa Banwa ang syudad nga naigo sang bagyo nga Tino sa Negros Occidental, labi na sa 4th kag 5th district na kag nalakip man ang Canlaon City sa Negros Oriental. Halos 20,000 sunod sa kay Razo ang ilang ang mga balay nga totally destroyed kag 182,000 naman ang partially damaged. Ang kantidad ang kantidad nga batunon sa cash assistance na base sa minimum wage sang rehiyon. Gani sunod sa kay Razo, hindi magdubo sa 10,000 pesos ang mabaton sa mga totally destroyed nga mga balay kag hindi magdubo naman sa 5,000 pesos ang yadtong partially damaged ang ilang mga balay. Sa kaso sa Castellana, kung sa diin may inisyal na nga nahatagan sang kasubong nga bulig sang pag-abot ni President Marcos sa lugar sa tong November 15, ini sila ang hindi na makabaton. Ang target namin Yes, po. is within February, probably second week of February we can start the actual distribution. We will strategize para ano naman siya. We will strategize so that maayos and orderly yung distribution natin in partnership with local government units kasi hindi din ito kakayanin ni DSWD alone. So we need the help of our partner LGUs. Just like what we did in Bacolod City. Sa number 2, superheated plume ang na-record sa bulkan Canlaon sang kagabi sunod sa Fivox, isa ini sa mga patimaan sa posible explosive eruption sa bulkan. Sa time-lapse video nga ginpost ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, na-record sa tunga-tunga sang 6:41 PM tubtob 7:13 PM sang January 28 ang superheated plume activity. Na-capture sang heat-sensitive cameras nga napahamtang sa Upper Pantaw, Canlaon City Observatory Station ang nighttime emission sang superheated gas gikan sa bulkan nga hindi makita sa ordinaryo nga mata. Sunod sa Fivox, masami makarecord sang kasubong nga mga emissions ang ilang nga mga cameras. Patag ni Marie Andeline Quincha, ang resident volcanologist, makabig nga precursor o kung patimaan sa explosive eruption ang pag-release ng superheated gas. Antes na tabo ang paglupok sang bulkan sang December 2024, May kag October 2025, may kasubong man nga mga phenomenon o kung hitabo nga natabo. Kaangay nga ginakabing nga precursor kung pagsaka sa volcanic earthquakes ang na-record sini lamang nga Enero nga mahimo nagakasayuran nga nagapangita sang alagyan ang magma. Ang superheated plumes ginakabig man nga precursor. Ini ang rason sunod sa kay Quintia nga dapat stricto nga ginapatuman ang 4-kilometer permanent danger zone para sa safety sang tanan. Ini siya indicator nga mas mainit ang temperature sa subong sa aton nga bulkan. Amo na siya nga may cancer no, may ara nga ginapagwa man siya. Kumbaga ang gina-release niya nga gas is mas mainit man. So ini siya nga mga phenomenon gani pwede ni siya nga precursor. Kumbaga kay nakita naton ini siya prior sang aton nga mga previous nga eruption. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginapanaugan sang show cause order sang LTO-NIR ang operator sang nag-viral nga video sang isa ka modernized jeepney nga overloaded. Sunod sa LTO, initially nakita nila nga kadamo sang bayulasyon.
Kainagin pa panaugan sang show cause order ang operator sa modernized jeepney sa Alhis route sang mag-viral sa social media ang video nga nagapakita nga overloaded sang mga pasahero. Nakip na diri ang kabataan nga nagatindog na sa sulod sang salakyan. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Gipapanaugan gilayon sang show cause order ang operator sang jeepney kay nasang aga nga ginapangunahan sang Land Transportation Office Negros Island Region upod ang Bacolod Traffic and Transportation Management Department. Nakalabot sa lokal nga panguluan sa Bacolod ang reklamo matapos nga gipatuhoy sa mga opisyal ang reklamo batok sa driver nga naglalis pa sa kapasidad nga sarang makarga sa ginabiyahin niya nga modern jeepney. Sa statements ng LTO-NIR, ginsiling sang ahensya nga nakarehistro ang among salakyan sa MBMJ and Uy Transport Services Incorporated nga sa karon na paidalom sa administrative inquiry para sa potensyal nga violasyon sa Republic Act 4136 lakip na ang overcapacity, reckless driving, discourteous conduct kag non-compliance sa franchise conditions. Gitagaan sila sang LTO sang 5 ka adlaw para maghatag sang written explanation. Yes, this will serve as a warning, at the same time a wake-up call to us sa gobyerno to improve our services, to intensify the aspect of implementation of traffic laws. Kag sa good vibes, nakalabay ka lately sa Banwasang Hinigaran, ang ila highway. Subong naghawa na. Ang mga illegal parking, ginapang dakop. Yaring report. Sino ba lang magpinsar ng ini nga video kuha sa highway sang Banwasang Hinigaran sa Negros Occidental kag syado na ini katawhay. Nagpapanungtong sa tanan ng motorista, driver, kung tumuluyo sa hinigaran, na bawal mag-parking ang masyan ng masalakyan halin sa Lopez Valley Store at sa Caltex Gasoline Station hinigaran. Sang una nga semana sang January 2026, masako ang pahanumdum sang hinigaran PNP sa publiko nga hindi pwede parkingan sang mga salakyan, tricycle kag motor ang higad sang highway sang Banwa halin sa Lopez pakadto sa may Caltex. Masami, diri nagakadugayan ang mga motorista nga nagabiyahe pasur bungod tuman kasako sang dalan kag may mga nagaparking pa sa higad sini. Sanggin kaayo ang dalan sang bulan sang Nobyembre, naglala pagid ang traffic. Pero kahapon, sa video nga kuha ni Choy Lando sang hinigaran, amo na sini ang sitwasyon sa highway. Halos wala na may makitaan nga nagaparking sa higad sang dalan gani matawhay ang pagbiyahe sa dalanon. January 12, sa ginsuguran sang PNP ang istrikto nga pagpatuman sang no illegal parking sa mayor nga dalan sang Banwa. Isa lamang ini sa mga pamaagi para mapahagan-hagan ang mahinay nga lakat sang trapiko sa Banwa. Padayon sa karon ang dakpanay sang illegal parking sa highway sa hinigaran. May mga jutay na lang kita nga nakitaan nga ragya po nagaparking sa higad sa dalan pero basit dasig man lang blaw. Kabay pa masunod siya sa iban pagig nga mga banwas especially nga ang arab sa mga highway para mas madasig aton nga pagbiyahe. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Ma'am Jubea Yap, Janala maing hapon Joy Ruming, Subaldo ug Digicast Negros watching live from Baguio City. Si Jessery Garutcha Hivero maing hapon ka Digicast Sir Ruming always watching live. Please shout out sa akon nga upod di sa balay. Thanks, God bless everyone. Kung sino madang upod di Jessery sila balay, shout out sa imo. Si Gloria Bantigue, ma'am. Good afternoon Sir Ruming. Subaldo sa tanan nga galantos ang Digicast na air watching from Pulo Pandan. Si Jenny Gel, maing hapon Digicast Choy Ruming and crew from Hong Kong. Si Marvy Sepriano Aquino, maing hapon Digicast Negros, maing hapon Choy Ruming watching live from Silay City. Si Sir Romel Mahilong Galyo, mayong hapon. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tubtub sa boss, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.